Sa number 8, pinaagi sa mas ginpalapad nga coverage ng PhilHealth, libre na sa karon ang pagpa-check up pati pagbakal sang bulong. Paano? Yaring report. Gusto man ko ka-avail kay kabayad na ko lang PhilHealth. Pinsar anay ni Dolores Gagatam sang una, kung maospitalan siya ang mga magamit niyang iyang PhilHealth. Wala siya makahibalo nga bisan sa pagbakal sang bulong o kon maintenance, magpakonsulta kag mapa-laboratory, pwede magamit ang PhilHealth. Gani sang may baluan niya ang parte sa gamot kag yakap nga programa sang ahensya, nagita siya sang yakap clinic para maka-avail sang libre nga konsulta pati na bulong. Bakal mo pa na sudal kag bugas mo ang iban nga bulong di bala nga bakal mo ti at least makadto sa food mo. So sa ka makadto sa bulong ti kay may PhilHealth na at least magaan siya sa kinahanglanon. Sa masobra sa 5,000 pesos kada bulan nga ginagasto niya sa iya nga mga bulong, nangin 3,000 pesos na lang. Isa siya sa mga bakulod noon nga naka-avail na sa sininga programa sang ahensya sa paglunsar sang gamot nga programa. Ginpakita kung paano maka-avail ang isa ka ordinaryo nga pumuluyo sang libre nga konsulta kag bulong. Una, magpangita sang yakap clinic. Ang listahan sa sininga mga clinics ang makit-an sa website sang PhilHealth. Sa clinic, i-verify anay kung buhi gid man ang pasyente kag magdala sang valid government ID. Kung ma-verify na, pwede na makapakonsulta sa doktor. Ang doktor, ang mahatag sang reseta, may dokumento nga ihatag ang doktor sa yakap clinic nga amo ang gamiton sa pag-avail naman sang bulong. Ang reseta, dalun sa gamot providers naman sang PhilHealth. Ang gamot providers amo ang mga butika nga accredited sang PhilHealth nga kuhaan sa mga bulong. Ang listahan ng sininga mga butika makit-an man sa website sang PhilHealth. Kung hindi makabangon ang isa ka pasyente nga nagakinahanglan sa bulong, may mga requirements lang nga dapat dalon. For the Ramon program is 20,000 per year na siya. And entitled din na siya both ang ating mga members and also their valid dependents. So hindi lang na siya ang head of the family lang or ang may mga tanan sila ang members entitled. So 20,000 per year na benefit for gamot. Sunod sa kay Edgar Yucariza, ang Head Local Health Insurance Officer sang PhilHealth sa Bacolod, amat-amat na subong nga nagadamo ang mga butika nga accredited sang PhilHealth. Subong sir, nagpadayon kami bato, no? So far may mga pending kami ng mga applications sa gamot naton kag sa atong mga yakap clinics. So matamat man nga nagadamo sila, no? Ang mga bulong nga sarang ma-avail sa gamot nga programa sang PhilHealth ang nadugangan na kag masobra na sa 70. Hatag kita sa antimicrobial, antibiotics, anti-asthma, ang mga ang maintenance medicines, no, hypertension, ang aton nga for diabetes nagahatag kita sina. So from 21 drugs and medicines under PhilHealth Yakap, expand naton siya, part of the expanded